Sa number 5, rider patay matapos mabunggo ang iyang motor sa nagapark na truck. Patay ang isa ka rider matapos makabunggo ang iyang motorsiklo sa likod ng bahin sa nagapondo nga truck sa economic highway na sakop sa Purok Star Apple, Barangay Vista Alegre sa Bacolod City, mga alas 3:15 sang kaagahon, Martes, Agosto 4. Nagwa sa investigasyon nga padulong norte sang economic highway ang Isuzu dump truck nga ginamaneho ni alias Agustin, 43 anyos, taga Victoria City, sang nagpondo ini sa higad sandalan agud i-check ang salakyan. Nakaon ang park lights ng dump truck sunod sa report sa Traffic Enforcement Unit. Samtang nag-check ang driver sa truck, nakibot ini sang may naglagapok sa likod sang salakyan. Bangod sang impact, nagtabog ang driver sang Yamaha NMAX ang ginkilala kay alias Alan, 24 anyos, taga Barangay Mansilingan. Ang iyang motor ang wasak kag nagdasok sa likod nga guma sang truck. Ginaimbestigaran pa sa Traffic Enforcement Unit ang rason sa vehicular incident.